number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:27. Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ikatatlong adlaw sa bulan sang Marso tuig 2021.
Magapasundayag naman ang inyo sining palatuntunan tubtub kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon dari sa palibot sang syudad sang Bacolod sa kabugusan nga Negros Occidental. Kabayonta nga magainop na kita sa sining nga udto nga wala lang sang sablag mga kaaksyon. Kabayonta nga mayo lang ang kaimtangan ta sa sining mga inoras kay kabudlay kung kaisano nga nagabatsyag kablas ang kunano sa lawas ta. Pero tandaan tagid nga ang COVID-19 yara lang sa palibot. That is why nga kung yara kamo sa gwa gina-required gid kamo nga kung pwede social distancing, naka face mask kag facial gid lamang, no? Amo lang na ang himuon ta kay kabudlay pa sang sitwasyon, no? Di ta mapihoy. Sige, kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental ya? Oxlang, kabayonta nga okay lang. Samtang sa aton sining mga kaaksyon sa oriental side sa aton sining isla sang Negros. Mag-inop na kita sa sining mga inoras kag kalakipan sa bugos nga Region 6 sa mga kaaksyon ta sa mga probinsya, kabanwahanan kag kasyudaran mga kaaksyon. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon na Marlon Hidovia. Ini may kang tanan sa Provincial Health Resource and Management Office Officer Attorney Palek gin petisyonan sang pila ka mga empleyado sang Kapitolyo. Anong pinaka-rason sinino nga ginepetisyonan ini siya? O pagkarunan tani dugay-dugay mga kaaksyon plus ang iban pa nga mga balita sa Kapitolyo. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hupon, resolusyon sang Senado nga nagaduso sa pagbalik sang face-to-face classes hindi pa kinanglanon sunod kay Councilor Renesito Novero. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, riding in tandem nga nagalutang sa isa ka babae sa South Capitol Road, Barangay 8, nagligad nga bulan, tub-tub karon wala pa makilala. Ay, tikay, why man mo? Kabudlay kuno pagitao ng suspect. Ayo, good. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Nokpo Direktor na sorpresa, Attorney Moyan magadunar man sang iyang duta para sa kapulisan sang Nokpo. Magluwas to sa Biocor sa PNP, magadunar man si Attorney Moya sa diin ini. Aton hibaloon karon dugay-dugay. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba na pulo hektarya nga duta nga ginapanagian sang pamilya Moya gindonar sa BGMP. Samtang sa balita naman sa out of town, grabe man ni subo-subo man ning balita hoy ning may kang tanan sa siningya Magiloy. Patay matapos malumos kaina sang aga sa syudad sang Cadiz. Samtang sa balita naman sa La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor.
50 anyos nga lalaki ginserbiyan sang warrant of arrest sang kapulisan sang La Castellana upod ang mga miyembro sang Criminal Investigation and Detection Group Regional Office. Armas lutang kag bala ang nakuha sang mga otoridad. Samtang sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, ini may kangtanan sa 2,793 ka mga health workers na kabato na sang COVID-19 vaccine suno kay Secretary Galvez. Kag COVID-19 na vaccines epektibo sa gyapon batok sa South African variant sang coronavirus suno sa Department of Health. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, sa bugos nga Rion 6, kalakip na diri sa Negros Occidental kag Region 6. Or sa aton sining nga syudad sang Bacolod. Karon dugay-dugay lang mahibaloan tayo ning mga balita nasyonal gikan sa kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Samtang sa mga kaaksyon tang nagatutok na sa aton sining website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph at gantay na igtalupangod sa diligid lamang madugay kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon may Aksyon no Radyo Bacolod. Ibutang lang dirang mga mensahe ninyo kay tirahon tay na pag may time karon dugay-dugay. Kag sa mga nag-like kag nag-share sa aton sining program, karon lang dugay-dugay, no? Kay tirahon tani. Ilabi na sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program sa Aksyon BBB. Sige, daligid lang kaya rin ang resultaho sang unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Miyerkules, March 3, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw 28, 8, liwat 28 and 8. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon kay tirahon taning mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program mga kaaksyon, no? Unahon tani anay sila ho kay amuning importante mo sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ma-like man ta kag mag-share, no? Sa aton sining program. Daligid lang ha sa mga kaaksyon ta nga pamati na diri sa aton sining palatuntunan. Daligid lang ha kay parang matirata ini mga kaaksyon, no? Sakay Jocelyn Libon Dispoho may lang pagpamati and Alex Fuentes kay Vanessa Mayo, Maria Cresme Lamasan Cloud, no? Christine Minias Villalobos, kay Bia Jonathan, Joval Trinidad, Rejantan Villalon, and hindi ko na makita ding iban, no? Pakarunan talang na, no? Kay tirahon ta na dugay-dugay, no? Sa mga nag-share kag nag-like sa aton sining programa. Daligid lang kay parang
matigayo naton ini, no, nga ma-plaster gid sa sining mga inoras, no. And sa kay Manjorni Homa lang nga pamati man kay Jerry Enriquez, kay Lona Mimoyco, Crystal Joy Montenegro Villamor, and Joan Mil, kay Sally Lotrago, Ronnie Pabilona Alvarez, kay Liberty Benite Nobaldo, kay Botsoy, and Sandra Albea Castro, no? Kay GR Gabo, and Idralin Saldo Gallego. May lang nga pamati man, no? Daligi lang kay para nga tigayo nato ni. Dali lang ha. Kay Gian Resisio, may lang nga pamati. And Ligi Villares Archibar at iya Kim Eriman, kay Maria Co, kay Inday Blasa, Virgo September, Etan Limor, kay Francine Natalie Bautista, no? Francine Natalie Bautista. Kay Humalumina, may lang pamati Humalumina, and Melma Aldohisa, kay Bet Kiatson, may lang pamati Cory Bidaha, Joel Trinidad, Susita Lunan, and Iron Lopez. Si Iron Lopez. Pwede, no? Iron Lopez. Okay. Jennifer de Sokatan, may lang pamati man, kag Niel Cloud Vargas, Joseph Halandoon, kay Ray Andres Ray. Ay, pwede suli-suli, yan ang ngalan niya. Jerry Enriquez, kay Lonamit Moyco, no? May lang pamati Lonami Moyco. And Sally Lotrago, Ronnie Pabilona Alvarez. May lang monitor sa inyo tarantanan. Kay Vince J.O. Ortez, Idralin Saldo Gallego, no? And Fernando Bongbong Narciso, may lang pamati kay Bestrung, and Gia Amador Dominador Alec, no? May lang pamati. Ray Emmanuel Nolasco, Albert Chongco, kay George Palacios, Marilo Kahilig Torres Awin, kay Edmar Kilatar, Alex Fuentes, araman siya. Si Amor Malayang, Eddie Laos, kay Bing Gallego Matos Cons, and Jovi Monares, kay Sugar Spices Alba Honeybee. May lang pamati man, no? And Richard Plandes, Clarito John Ford Veray, no? Nelda Siguanse, Alfred, may lang pamati. Harikinyo sa Hamilano, Joan Gabriel Padilla, kay Duna Navarte Macario, Rochelle Torbela, kay Bel Villanueva, kay Yern Gregas Torres Alex, sara naman. Si George Gargasiran, Pauline Babes Puerto Lorania, and Glenn Hilongo, may lang pamati. Kay Alex Montesa, Jonathan Paburada, Gloria Perez. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Ayos, dagang salamat gid mga sirs and ma'am. Karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo, ha. Dali gid lang mga ka-aksyon, standby sa aton sining panong balik sa dili gid lamang madugay.
inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 sa nga tunoras 11:46 na mga kaaksyon. Sige, saway pa magkatsibog da sa palanyagahon pag matamat na kung may kananon kita dira sa palanyagahon ta, pero saway pa karon dugay-dugay, no? Para siguradong sigurado. Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghuben? Ang may edad na, pwede gidi. Sino nagambal, hindi pwede man. Nga, kinanglanta mag-DTX 500 capsule kita kada Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:48 na nga tunoras. Kadtuantang mga balita nasyonal upod kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kantanan sa 2,793 ka mga health workers nagkabato na sang COVID-19 vaccine suno kay Secretary Galvez. Kag COVID-19 vaccine epektibo sa gyapon batok sa South African variant sang coronavirus suno sa Department of Health. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang ining balita nasyonal ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Cabato. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kauntan sang balita upod na kay Aksyon na Dorel Cabato sa News Center. Aksyon Doors, mayong odto. Yes, Aksyon Rex, mayong odto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Sumugod nga opisyal nag-umpisa ang vaccination program sang gobyerno diri sa Pilipinas. Naglabot na sa kapin 3,000 ang nabakunahan sang bakuna kontra COVID-19 sa diri sa pungsod Pilipinas. Suno kay Vaccine Czar Carlito, pero in Action Rex mga health workers niha. Suno kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Way pa ng mga sibilyan, no? Wala Action Rex. May kabilogan. Mga pumuluyo, way pa man. Yeah, wala pa hambal to kagapon mga may paguro ang mga pumuluyo, mga ordinaryo nga Pilipino Action Rex. So, hambal ni Galvez may kabilogan nga 2,793 ka mga medical frontliners ang nabakunahan sa nga China vaccine nga Sinovac. Sa tanan nga nabakunahan, 12 ang nakabatsyag sang minor adverse effects. Kag mayara man sang 150 anong
mga site, anong lang mga babatsaga mo man? Actually, way pa ko Ginahi- nabakunahan, gina- pero basta yung mga expert action Rex, Ginailanat ka mo posible na? kahilan naton, pagpalanuka. Tito normal man lang na. Ha? Daw normal man lang na kung Yes napa-inject nga. ka, hilanat Correct. ka gid man. Correct. Kaya mga bata, Especially sa mga bata, bla. oo, amo na action Rex kung mabakunahan, mga bata, ganito, do ginahilanat dayon, amo na siya. So, sa mga medical experts, normal na ako, no? Yes. So, maglawas sa 12 nga nakabatsyag to sang minor adverse effects, mayara naman sang 154 nga bakunahan kung tani apang wala na dayon bangod sa high blood pressure kag iban pa nila nga medical condition. Te nag-abot sa pungsod ining 600 ka mga doses ng coronavirus vaccine nga donation sang China sa Pilipinas sadtong Domingo sang hapon kung naton madumduman. Kag ginapaabot naman nga mag-aumpisa ang pagpabakuna na kay konti man nag-abot na to Action Rex sa Cebu City kag Davao City. Sini nga semana ginapaabot naman nga umpisahan na to nila ang pagbakuna. Kag target man sa gobyerno nga mabakunahan ang tanan nga healthcare workers karon nga bulan sang Marso. Amo na ang ila target nga matapos gid ang unahon ang tanan nga mga healthcare workers. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal, gindepensahan naman sang Department of Health o ang DOH ang pagka-epektibo sa mga COVID-19 vaccines kontra sa bag-o na diskobrehan nga South African variant sa pungsod bawod nagahatag sa gihapon ini sang proteksyon sa mga pasyente nga may severe nga sintomas. Ginhimo ni Health Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Verriere ang pahayag agudulaon ang kabalakaman sa publiko nga hindi sila maprotektahan sang mga bakuna. Ginako naman ni Verriere nga kaangay sang UK variant mas mataas man ang transmissibility sang South African variant. Kagintawag sang mga eksperto ang components sang South African variant nga immune escape nga nagapugong sa lawas ng pasyente nga magresponde o kon magbato sa impeksyon. Amo nga luyag sang DOH nga gilayon nga mapunggan ang paglaptas sa nasambit nga variant sa pungsod samtang wala pa sa nagaluntad nga community transmission. Kag update naman sa world records ng COVID-19 sa karon sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 115,299,659 ang kaso. Ang nagkalamatay 2,560,602. Ang nakarecover 91,115,487. Ang Pilipinas pinaka-latest ang cases diri yara na sa 580,442 ang nagkalamatay, 12,369 kag ang nakarecover 534,463. Sa Negros Occidental, 8 ang nadugang kahapon nga kaso nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,818. Ang Bacolod, isa kakaso nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,838. Duha naman ang recoveries nga nagdala sa 5,579 kag wala sang bag-o nga napatay gani nagapabilin sa 188 ang death toll sa Bacolod. Out of 5,838, 70 ang aktibo nga kaso diri sa Bacolod. Sa Western Visayas, 32 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 25,011 confirmed cases kag ang mga recoveries nagdangat sa 23,075 matapos may 36 nga nadugang kahapon. Kag nagapabili naman sa 741 ang death toll matapos nga wala sang bag-o nga napatay bangod sa COVID. Out of 25,011, 1,189 diri ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato. Nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 11:55 na nga tunuras. 11:55 na mga ka-aksyon. Subo-subo nila dangatan sinigid lamang nga aga. Mga pasado las 8 kay na.
sang aga ang natabo sa sining Magiloy, no? Nga dungan gid sila nga nalumos kag napatay dira sa area sang Sitio Bundaugan, Barangay Tiglawigan, Siyudad sang Cadiz. Subo manino Magiloy paniho. Ang ining biktima initially karon dugay-dugay kwauntang full details supod kay Aksyon no Roger Gotib. Ang mga biktima dire, mga kaaksyon na ginkilala Sanday Melanie Alo, 39 anyos, kag ang bata ni Melanie Alo nga 11 anyos nga si Mary Bless Alo, no? 11 anyos ni siya. Lunsay mga residente sang Sitio Banica, Barangay Tiglawigan sa siyudad sang Cadiz, no? Amuning nagkalalumos kagyara na karon sa isa ka funeral parlor ang ining duha dira sa siyudad sang Cadiz. Subo-subo maning balita ning nagyan sang sining Mag-Iloy kung ano ang ginkabangdan sini karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang balita gikan sa News Center, report ni Aksyon na Dorel Cabato, ginadulong sa inyo sa kalwan sang As 11:57 ang aton oras kadtuan tanang balita gikan sa patrol. Unahon ta si Aksyon Alvin Graba kay subong aga may turnover no sang propiedad nga ginpatigayon dira sa siyudad o kundiri sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa 10 hektaryas nga duta nga ginapanagiyan sa pamilya Muya gindonar sa BGMP. Kagiban pa nga mga balita ta sa patrol via Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita gikan sa Nokpo, Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagdonar sang 10 hectares sang duta si Attorney Leon Moya para sa Bureau of Correction nga gintambungan man Aksyon Rex ni Gabriel Chaklag among ang Deputy Director Deputy Director General for Operations sa Bureau of Correction. Sa Manila niya na base. Yes, Aksyon Rex sa Manila ni siya na base nga upod man ang mga engineer nagikan man sa DPWH, ang NEDA, ang DILG, DOJ kag iban pa nga mga ahensya, of course sa presensya man sa mga katapos sa Philippine National Police bangod natabo ang ining pagdonar sa duta sa sulod mismo Aksyon Rex sa Negros Occidental Provincial Police Office sa lubos nga pasalamatan ni ang programa lang hindi ang pagdonar sang duta, ang duta din na hamtang ni ang duta Aksyon Rex napahamtang sa may Filisa Tabunan Bago City. Aksyon Rex okay, sa between sang Filisa kag Tabunan gali. Yes sir. In between sa Pilisa kag sa Tabunan sa siyudad sang Bago. Okay. And isa diri Aksyon Rex nga ginpasalamatan man of course ang Bureau of Correction. Ina bangod dako gidya ang para ni sa Bureau of Correction ni Aksyon Alvin, no? Yes, Aksyon Rex para ini sa Bureau of Correction pero regional Bureau of Corrections. Nahauna ini sa Visayas particular diri sa Western sa Visayas region din diri sa bugos nga Western Visayas diri igapahamtang ang Regional Bureau of Corrections. Lapad-lapad na mag-10 hektaryas na. Oo, lapad-lapad ng diri Aksyon Rex kung si Attorney Leon Moya pang pahambalon. Ini dako na gid niya kay ari diri ang training matupa bala kung may sasulod, may pwede training na mapahat-pahat center. na nila. Oo, may ara pa gani pwede gani butangan sang fast food bala ang ini ganung fast food chain. Na. Oo, sila niya, maya, kung biyara mong gani letter C, kag letter J, nga ara na sa sunod, pakiyo man na. Letter C man? Ay, letter C, letter J bala, nung si Joel bala.
Ano to? Letter J? O si Jollibee, pwede ganit ang tumanda. Okay. Mga fast food chain na. Mga fast food chain. Oo. Sunod niya namin niya kay kadako sini. Sunod diri kay Attorney Moya. Pero sunod diri aksyon na Rex kay Chaklag nga diri na ginpakita ang isa ka symbiotic relationship between sa isa ka pribado nga tawo, isa ka patriotism nga makabig mo lang nga si Attorney Leon Moya, sumuman sa Bureau of Correction na lakip na diri ang iya sa BJMP Action na Rex kaga diri nagapakita ang isa ka symbiotic relationship after nga voluntaryo nga nagdonar mismo sa iya sini nga duta para sa sina nga ahensya. Sinong nagtambong day Attorney Moyara man? Si Attorney Moya Action na Rex naka-istorya taman siya kagina then of course sa iya sini nga mensahe man kagina na nakibot man gani kay bangod na sorpresa bisan ang kapulisan makon mo niya nga sorpresa niyang mga kapulisan sa idalom sa nga Philippine National Police sa Negros Occidental Provincial Police Office kay madonar pa siya sang napulok pa kay hektarya para sa mga kapulisan. Para sa kapulisan naman? O para sa kapulisan luwas naman. Luwas man sa BJMP? Luwas pa sa BJMP. Sa Bureau of Correction, luwas man ng 10,000 ka 10 hectares na Yes, sir. Action na Rex, magluwas pagid dire mi ara pagid sila niya. Intended naman niya sa kapulisan. Oo, para sa kapulisan. Umayo, Siling niya. Hindi na pahamtang ang ini nga duta. O hindi na pahamtang dito iya sa Tabugon, sa Bakalan. Diri sa syudad mismo sa Bacolod. Oo. So, tuparay lang din sila aksyon na Rex. Tuparay lang ni? Tuparay lang sila. Pero ang duta, napahamtang na gidya sa area sa Barangay Felisa. Aksyon na Rex. Ang sa pulis siya? Ang sa pulis niya. Nami, no? Oo. Mayo, gidalayawong gid si Attorney Leon Moya. Oo, dalayawon gid. That is why nga mabaskog 20 na palakpak. hektaryas tanan igling gid turnover. Ya unahon ta nibing sa BJMP ti anong palayag nanday General Kakdak di? Yes, action na Rex arian nga pahayag ni Gabriel Chaklag. Chaklak? We have signed a memorandum of agreement and we accepted the deed of donation from Attorney Leon G. Moya Jr. and giving a portion of his property of about 10 hectares to the Bureau of Corrections so that the region, in especially this Negros Island, would have its own penitentiary. So it will cater to the persons deprived of liberty coming from this region. And I think that this will also spur economic activity and tourism potential for this region. Pag nandito yung penitentiary or reformation center dito sa Negros Island. And we are grateful that we have patriotic private individuals donating their lands for this purpose. And I think this is the first step for everything. And from here, we will see what we can do. And hopefully, in the near future, we don't need to transfer or transport PDL from this region going to Manila and elsewhere. We will house the PDLs, persons deprived of liberty, right here in this region. At yung mga kamag-anakan naman nila ay madali lang bumisita sa kanila for their reformation. Magkano po ba yung halaga ng project na ito? Para sa mga ganitong activity, in order to put up a functional operating prison, we need at least 1.5 billion budget to put up all the facilities and ideally para maging compliant sa international standard ay 5 billion actually ang kailangan para ma-put up lahat itong mga facilities. We are not only putting up safekeeping facilities, that is the prison cells, but we are also putting up reformation facilities like school buildings for the PDL, work and livelihood buildings, hospitals, and sports and recreation so that their reformation would be complete. Aksyon na Rex. Damo nagaling ma-akomodar sinadira. Tanan daw halos ma-akomodar ginasang Bureau of Corrections gali Aksyon Alvin ng 10 hectares ngayon na. Correct action na Rex. Kaya nami gid ni ha kabayuntang panugod din kag mapadali sa pag-construct. Ambot ang pondo naman kung halin sa gobyerno na or depende ginaguro alin gina sa gobyerno
Importante lang mapadasig ang Bureau of Corrections construction sa mga buildings nila para sa mga preso. Tagay tood man, ang iban nga preso to, ambot din na lagi na pangdala nga mga lugar, ti layo-layo pa natin. Unlike kung mayari kita diri sa Bacolod, diri lang ni kaidalon sila. Aksyon Alvin, intended for Region 6 lang ini. Yes, sir. Amo gid na ang matabo Action Rex. Intended lang siya sa Western Visayas o sa Region 6. Sa diin na haunay ni sa bugos nga Pilipinas. Mante, of course, sa iya, dako mo bulig sini on the economic development man sa probinsya, ti ara mangyapon Action Rex, no? And isa ka bagay man diri Action Rex ngang ini nga proyekto suno sa iya nga dako ang mangin babulig diri on the part man sa mga PDL kay hindi na sila i-transport diri dito sa Metro Manila sa Bailo, diri na sila igatiner sa Negros Occidental. Dako man ang bulig on the part man sa family sa pamilya sa Western Visayas Action Rex. Sa pihak kabahin, nalipay man no si Attorney Leon Moya Action Rex sang sininga na tabo balang land donation sa diin isa ini ka suno sa iya isa ka agricultural pero gin-convert ini o kung imaga-convert ini into institutional zone. Amo ni ang ginapahayag diri ni Attorney Leon Moya kag madamo ang mabenepisyuhan sini hindi lamang ang mga katapos ang Bureau of Corrections and even ang BJNP nga amo man ang magamandri nga suno sa iya makabulig man ini sa mga pamilya sa mga isa ka PDL kay mas mahapos na sa iya Action Rex nga bisita. Pagkakadto kung kinanglanon nga magkadtuan, hapos na lang kay lapit-lapit mo. Kung aklan ka, pwede kagid ka tama kontra nga dalon sa Manila tong preso to, hindi na mabisitahan pa eh. Yes, Action Rex. Actually, sino sa iya, ginahatag ko ini free para sa sining Bureau of Correction sa diin isa ini kahandom ya nga natuman. In short, may this dreams becomes a reality. Suno ka ginabala Action Rex ni Attorney Moya nga gusto niya ginihatag para man sa Bureau of Correction Action Rex. Ako ga saludar ko ya kay Attorney Moya sa iya kabubuton kag kahimpit lang nga klase sang pagdonar. Yes, Action Rex. Bigyan palakpakan gid siya sa mabaskog sa pagkahambal niya nga 10 hectares ang PNP ni pilak te hektarya ning PNP ni 10 hectares man Action. 10 hectares man hamakin mo na no 20 hectares tanan na. Dali lang kay na utod si Aksyon Alvin Graba sa iya sining report no. Ako ya personally ga pasalamat gid ako sa ngalan sang BGMP kag kapulisan ti pasalamatan tagid sang lubos si Attorney Moya no sa iya sa Bulawanon nga pagdonar sang sining mga duta gini 10 hectares for BGMP Bureau of Corrections and 10 hectares man sa PNP. Larga Aksyon Alvin. Aksyon Rex, gusto mo mabatian mapasigog nga pamalakpak. Ari ang pamalakpak ang pahayag ni Attorney Moya. Yes, ari ang pahayag ni Attorney Leon Moya. I'm humbled by the honor that you are giving us and my family today. I feel that we owe a lot to the military. My father, my uncle are all members of the armed forces. And I myself is a member of the Judge Advocate Office. So the honor is not yours, it's mine. I owe a lot to the military. I'm proud to be a member of the Armed Forces of the Philippines. And this is not a big gift for me. This is nothing. At my age, I'm parting with a lot of properties. I'm giving to the Bureau of Correction 10 hectares. And to the PNP, I'm also giving them another 10 hectares. Prime land is not in Tabugon, Tapi, o Bayawan, it's in Bacolod. What I'm doing now is to try to convert my land from agricultural to institutional zone. But I have to work on that.
The moment I can work on that, I can give the military a benefit. For free, I'll be giving the lands to them. Aksyon Rex, kabahin gid lamang ini sang pahayag Dala ni sa Attorney. panadigiling militar gali kung may tsansa ni. Yes, Aksyon Rex kay gani sa iya 81 na ko kag kahinanglan. 81 na siya? Yes sir, 81 na siya Aksyon Rex. Okay. And sunod sa iya nga dapat ipanagtagtanan nga to nga iya nga Nami man ah. to para sa mga military. Makunuliya kung AFP madala sa mani. Dala sa ginang armed forces na gumagamo sinang plano yaman. Yes, Kina sa Aksyon Rex. PNP palang kag Bureau of Corrections. Oo, kung tagaan abi tag pulo-pulo kunti may AFP rather Bucor, PNP plus AFP 30 gid ya Aksyon Rex. Oo, kung Ganun ipaman pa na iabi dugang para sa BJMP kunti pa 40. Oo. At Makabay yung pa. GMP kag sa Bucor pwede lang naman da sa 10 Oh, hectares yes. na lapad na eh. Isa Correct, ka Aksyon grupo bla? Yes sir. Oo, amo na Aksyon Rex no. So thank you gid. Congratulations kay Attorney Sabi ko Leon Moya. nagpa-thank you kag ginhatagan yaman ka. Oo, kabay pa. Kay kanami pamatian ang iya makahatag inspirasyon. Thank you daw military man ta. Congrats sa bugos nga pwersa sang pulis kag Bucor, no? Ang pulis base kon 5 hectares for PNP kag 5 hectares man sa armed forces na siguro base mo na. Hambal niya to kagina. Dolain man 10 ang hectares armed para forces? sa pulis. Oo, 10 hectares para sa pulis. Ati good. At least. Mayo. So, amuning balita sa nga patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dalayawon nga sahi isang helikopter ang ginhimo ni Attorney Leon Moya sa pagdonar sining more or less pulo ka hektarya sang kadutaan plus ang sa PNP pa, no? Congrats at least baluka kung may propiedad ka kag kung sobra pwede mo man lang ipang donar ina kung kinanglanon, no? Ining Bucor sa Region 6 posible mangin sentro ang Bacolod man sa sining mga preso taman nga ginapangdalabla sa National Penitentiary. Hindi na to kinanglan pa kundi diri na sa Bucor lapad-lapad, no? 10 hectares tamakin mo yan. Sige, congrats gida sa mga personnel sang Bucor, no? Nga una nga nagka baton sining donasyon nga 10 hectares halin sa kay Attorney Leon Moya. Sa mga kaaksyon ta, isa man ka latest nga update dito sa natabo nga pagpalupok sang ginapatihan improvised explosive device sa Haniwayo, sa Barangay Kanawili, sa Banwa sang Haniway, Iloilo. Last 9 kay na sa nga more or less. Sunod diri sa report sang kapulisan nga pakadto sa Barangay Panuran ang personnel sang 603rd Regional Mobile Force Battalion para tani nga magtambong sa groundbreaking ceremony sang Agroforestry Support Facility sang natabo ang paglupok sang IED, no? Wala sang may nasamaran sa insidente kag wala man sang na-damage ang sa part sang mga salakyan sang kapulisan suno sa PNP Provincial Director, no? Mayo lang ni kay ti naluwas ang ining mga miyembro sang kapulisan ta sining pagpalupok naman sang IED. Ginatinguan pa kag ginapaidalom pa sa investigasyon ang ining bagay karon sa Haniway PNP. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta sa Anton Plaza Balsop, mga kaaksyon ng habon nga
the City Government Center, ini may kang tanan sa resolusyon sang Senado nga nagaduso sa pagbalik sang face-to-face classes. Hindi pa kinanglanon so kay Councilor Inoy Novelo. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Sa detalye, Aksyon Art. Rex, wala nagpabor si Councilor Inisito Novero nga muining Chairman Committee on Education diri sa Konseyo sa Siyudad sa Bacolod angot sa sining ginaduso karon kag ining move pala ni Senate President Tito Soto nga nagaplano nga ibalik ang face-to-face instruction sa mga kabataan no sa mga bulutuan o kunang pagklase pagtubagay ginang maestra kag kabataan siling diri ni Councilor Novelo for now siling yan daw ang resumption hindi pagid ni advisable no kay napintang ang vaccination program magluwas gaway pa na tigayon budlay nga ibutang sa risko ang kabuhi sa mga estudyante in the case of Bacolod City. Although klaro niya, siling way pagidman ko baton sa nakabasa sa siling Resolution 663 ni Senate President Soto, pero siling kung pong pamangkuton hindi pa ni pwede subunga no nga ibutang ta sa alang ang kabuhi sa kabataan kay ang pamahog sa COVID-19 nagapabilin sa gihapon. Dugang pagdirini Novero na mas mayo nga hulaton na gidlang no nga at least safe ang pagguasan kabataan kag wala gid sa problema sa uli at least ang maumagalok to city parents in kaso ginman kung na muna matabo aksyon Rex kapin pagidway ginapayo kurang kabataan malaknan sa COVID-19. Yari ang parayag ni Councilor Renisito Novero. Wala ko kabasa ng bilog na text niya na, but the general context is ipabalik ko niya ang old method of instruction antes ang COVID-19. Personally, ang hindi ko pabor siya na with all due respect. At this point in time, I believe na ang threat sa COVID-19 na virus is very real. Kahit delikado pa katama. Ang atong kabataan, dumay mo ang mga eksperimento na lang sa ila ng sistema para nga makabalhan bala kung ano gid ka potent ang virus kag kung ano ka dasig sa transmission kag kung ano ka broad pa ang infection sa atong komunidad. Iyon ng kabataan nato na indirectly or directly instrumentos ang experimentation to that. Siguro, later on, kung may ara na nagkakaigo na bakuna sa aton mga pumuluyo that will involve also the teachers and the parents, kasi palang in due time, nga ma-resume na natin ang face-to-face instruction. Ako nagapati nga mas maayo magid na may face-to-face ang atong pagtuon. Pero not at this point in time. Manar selection nga parayag ni Councilor Renisito Novero, gin-check man natin siya kundi ang meeting sa ninyo tuman sa tunga iya sang DOH no kag sang EOC for that matter diri sa Bacolod ang iya sining parayag siling nga way pa man instruction sa ato na partiya sa quarantine o kung sa gamiton bala ni Aksyon X ang mga vaccination center nga kung ang ang unahon ni subunti mga essential or medical workers and diri sa aton sa Bacolod sa mga hospital yung recommend man sa EOC nga muna unahon sa pagbakuna sa Sinovac kundi duha lang diring malakip siling nga way paginman instruction o police siling nga ito kung anong result sa nga meeting with the DOH. Meeting na sila? Meeting na. DOH ang EOC kag pinapaka mga basta members ng GoVac sa Bacolod na nag-attend sa siling online meeting with the DOH kay sa Domingo ginapaabot may vaccine
Now na i-deliver dari sa Region 6, 16,000 in SMX ka mga doses. Why pagaling na ibaluan kung pila dari ang allocation nga intended para sa SAD sa Bacolod. May Bacolod, may Negros Occidental man? Correct, kay Region 6 ini mo. Bilog na Region 6 ang ining budget allocation o kanilang doses. Kag depende ka lang sa result ko sa meeting nila within this afternoon basi may baruan ta gikan kay City Administrator at Executive Director sa ngayon si Emang. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon niya Aksyon at tayo na sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon R. Tayhupon. Balita gikan sa News Center o kung sa Bacolod City Government Center. Nabatian wala ginawang madugay pero laton ta na karon ang mangin resulta sang pagsinapol sa ngaton sining mga opisyal diri sa syudad, no? Daligid lang standby anay sa report ni Aksyon na Marlon Hinubia sa Kapitolyo. Kay matagtanay pila ka mga commercials, balikan ta lang ni parte sa petisyon sang pila ka mga empleyado sang Kapitolyo bato kay Attorney Palik ni ano gidang pinakarason sini. Daligid lang standby mga ka-aksyon, balik lang kita dugay-dugay. Sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. Samtang nagachibog na kamo sa sining nga odto. Samtang nagapamati na diri sa Aksyon no Radyo Bacolod. Tirahon ta ng balita gikan sa Kapitolyo si Aksyon no Marlon Hinubia on standby. Ini may kang tanan sa sining petisyon sang pila ka mga empleyado sa Kapitolyo bato kay PHRMO Officer Attorney Palik. Ano ginang pinaka likod sini kag nano ginang pinakarason nga may petisyon ini sila, no? Ibaloon tabi via Bakson na Marlon Hinubia plus iban pa nga mga balita sa Kapitolyo. Sa detalye sining balita, Aksyon Marlon. Aksyon Rex, ano man nga oras karon sa hapon iga sa veterana sang Progressive Alliance of Capital Employees akon PACE. Pagay sila sa mga opisyal ang ining petition, complaint, address ini sa kay Gobernador Bong Lacson. God ipetisyonan ang Provincial Human Resource Management Office Officer nga si Attorney Annabel Palik Aksyon Rex. Kung isa sa tuntuman karamo sa mga reklamo sang siring nagpetisyon, kahapon nagasapol ang PACE ila sa mga opisyal, ila sa mga board of directors kag dito ila sa desisyonan petisyonan ining si Palik Aksyon Rex pagod man sang pila ka mga kabudlayan nga na-esperensyahan sang majority nga mga empleyado sa gobyerno provincial. Una na rin ehemplo ni last year ang pagproseso sa mga papeles dara sa may taratapan ni Palik, pati nga ni sa mga retirees, mga provincial government employees sa pagproses sa ilang sa mga benepisyo na budlayan pagod man sang soro sa ilati, hindi man tadihan nga pag parakat ni Attorney Palik Aksyon Rex. Kumatunuman sang nagligad ka administrasyon sang si Governor Alfredo Marañon Jr. pa ang nagapungko bilang gobernador. Si Palik Aksyon Rex kin papanaugan ni sang gobernador memorandum in relief ni siya dara sa HRMO kag gina-sign ini sa temporaryo
sa governor's office. Ini pagod sang reklamo man against sa Aksyon Rex. Ato pala ang Provincial Human Resource Management Office ginhimo pala nga department in question to Aksyon Rex kag dapat ipabilin lang office, hindi kaya department. Amo to rason akon nga ang napilitan ang gobernador that time nga si Maranyon na i-reassign anay sa governor's office ini si Palik kagin bulos to temporaryo si Lucel Chavez Pines Aksyon Rex. So kung ma-receive gid man sang gobernador sa mga hapon nagasalig si Vice President Linero Arenelo last year magtuhan ini sa gilayon kag maplastar sang maayo Aksyon Rex kay may mga pirma diri ang mga nagpetisyon mo ngalan sa empleyado, ID number plus ang ila siring signature Aksyon Rex. Pila kabilog ng petisyon na? Tuman kadamo Aksyon Rex tuman kadamo ni ang iba galing ang pag last year nagalang-alang ay isang nabalaan Aksyon Rex nga kalakip sila sa nagpirma sa petition complaint ay ban sila kuno daw nakabaton sang istorya nakabaton sang paandam bala nga sige pirma ka buda kay pamaho gabi nagkabaton information nga sige pirma ka buda ay andaman nyo lang umamon na bilang bastada nabalaan taraman Aksyon Rex nabalaan naman sa kalabanan da nga basta empleyado ka sang provincial capital napaidalom ka sa Human Resource Management Office Aksyon Rex tiyampal di last year angkot ko sa last year siling ko anong palantaw mostly attitude problem pati ang bahal nila siya rin amo na attitude problem ang problema nila sa bahin kay Palik Aksyon Rex. Ano na yung babae si Atty. Palik, no? Babae ni sa abogada ni Atty. Anabel Palik. Dugay na niya sa Surex dugay na pila sa katuig na niya siya ka nagpangalaga dira bilang Provincial Human Resource Management Officer. Ano ba lahoy pasay-say lang ang pila lang man ni sa mga employed rin ni last year na nasaad sila sa repetition complaint. Si Palik ni at present sa din sa na-sign action man? Ay, Provincial Human Resource Management Officer siya. Human Resource ni siya. Kung luyag natin magkuha sang figures kada mohon sa mga regular employees, contractual employees, job order casuals, dara ta nagakuha siya sa opisina Aksyon Rex, no? Pare si Renelo Lastieri, Presidente sang PACE. To name a few, there are many employees na nagkadto sa talatapan sa Union nga ginpangbuwinan sang leave credit sila during the pandemic nga na-quarantine sila. Nagreklamo ang aton mga empleyado, it is supposed to be ini sila gani nagarisgo sa ila kabuhi sa serbisyo publiko, and we believe nga ang civil service nga provision does not allow nga i-deduct sa ila ang ila pag-quarantine period kay hindi man nila gusto. This is by virtue of government regulation. And then we have also complaints on the concerns of our retirees. What is happening is when an employee retires, he or she is required to file, to submit 10 years copy of his or her IPCR. And this is too much a requirement kasi ang ibang empleyado ding ila mga boss to nga papirmahon nila wala na, and supposed to be the HR should be the repository of these documents. So hindi dapat pagpabulayan ng atong empleyado. The other concerns for the retirees is the clearances. The Provincial Human Resource Office requires submission of clearance before endorsing the documents of the retirees to the GSIS. So we have opinion from GSIS which states that ang clearance sa province is not required na i-endorse na iya sang probinsya dito sa GSIS. Kaya yaman niya sang empleyado to ang gin-insurance o gin-baydan niya sa empleyado, gin-support ni until ma-retire siya. Ang Aksyon Rex diri nga mayor nga punto sa
ang petisyon nga kung pwede ma-reassign lang sa ibang division o office si Atty. Palik. Karon sa punting o antagid nga makuhaan sa reaksyon si Atty. Palik, kag-check ta ko pala sigurado pa padalaan na ni sa kopya mo sa petition complaints ang siring grupo sa empleyado dira sa Kapitolyo Provincial. Kung mabaton man official karon ni Governor Aksyon, kuanta man sang reaksyon ato sa nga gobernador. Ang aksyon ng gikan sa Kapitolyo Aksyon na malong Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang ibang sinikaron nga mga balita sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Sige, sa mga kaaksyon ta, daligid lang kay parang basi ko nagaluyab lang lawas mo da, imayti silang, no? Ang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna?
Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Ayos, sige, pangtirahon tarianay sa mga kaaksyon taho nga nagpamati na sa siningod to kay Mary Ann Valencia Ikraila, may lang pagpamati, no? And sa kay Wilma Inocencio Cabarles, may lang pagpamati, tamyaw lang hinablos siya nga si Clarissa, si Mitch, kag si Mark Clarence, no? From Wilma Cabarles ang Isabela. And Almera Lima Lasarte, may lang pagpamati kay Crescia Bilas, may lang pagpamati dra sa Pahanukoy, no? Okay. Sa kay Gian Resisio, may lang pagpamati Gian. And Jamjam Andrade, may lang pag-monitor kag happy Panyaga, Jamjam Andrade. Kay Niel Brian Baloes, may lang pagpamati Niel. And Torres Alex, Sampro Claurel Mansilingan, may lang pag-monitor Torres Alex. Francisco Guangco, wala sound, kay napaniguro. Francisco Guangco. Kay Kairos Flake, may lang pagpamati, monitor sa Isabela, si Kairos Flake. Journey, Joe Minisa, Hinet Bailado. Jumi Hinet Bailado. May lang pagpamati, no? Kay Maaw, may lang pagpamati. Kay Mario Bacauco Irad, may lang pagpamati. Tamyaw lang da si Percival Villamor. Ayos, Mario Bacauco Irad. Salamat gid sir, no? And Joseph Villan, okay. May mensahe si Joseph Villan. Hindi, tagid ka gurma akomodar Sir Joseph, no? Sang imo sining mensahe. Michael John P. Season, may lang pagpamati dra sa Chato, Ilisi, Paranaque, liog lang tada tamyaw, mga Tolyamo Boys dira sa barangay, Sumag, Christopher Rehison, kay Don Ramon Piodina, Leben Blanco, kay Bernie Obas, kag si Chog, gapa urok-urok gida. Ayos, salamat gid. Tapos na ak-ak. Ronnie Mananghaya, may lang pagpamati. Ronnie, dira sa Hofof, Saudi Arabia. Sano pa may bakuna da, hidlaw na ko magpuli, kag magkaon ni Sal plus legit nga dinuguan. By May siguro, sir. Ronnie Mananghaya, no? Kay Erwin D.B. Gonzales, may lang pag-monitor kay Nini Fretzel Teranti Duran. May lang pagpamati dra Nini Fretzel Teranti Duran. Kamusta ka mo dra? Permis laga pamati dra sa Pandanon Silos Morsia. Nini Fretzel and Bartolome Duran. Halong lang kamo niya. Ayos, Bibian Pontales Gumban dra sa Pontevedra, may lang pag-monitor kay Renz Evangelista. And Jocelyn Joan Cabales Guliman dra sa DC2 Regent Pearl Alihis. May lang pagpamati Jocelyn Joan Cabales Guliman, no? Kay Belin Salaw, may lang pag-monitor Rhea May Ladjo, ga-monitor sa Moises Padilla. Salamat gid Rhea May Ladjo. Ang kay slang niya nga mensahe niya, gakanta siya. Sige na lang, bayan lang di siya, slang, no? Chris Bill Matreyes, may lang pagpamati. Ami Agustis Baron, may lang pag-monitor, no? Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maaw, no? Kagawad Imbong Jocampo. And Sandra Villarete dara sa Barangay Sumag, may lang pagpamati Sandra. And Tomas Brunyola, kagatamyaw lang si Tomas Brunyola sa kay Marie Irene kag Chito Arabe sa Kumiboy Silay, no? Elisa Iligan, may lang pagpamati Elisa. Kay Pelton Lipora, dara sa Pasay, ga-monitor man, no? Pelton Lipora. Kay Felsi Kasidsid Alipio, taga Pontevedra, Negros Occidental, may lang pagpamati Felsi. Kay Carol Montoya, dara sa National Printing Office sa Quezon City, ga-live siya, pamati sa aton sining pagpangalagad. Carol Montoya. Kay Eleanor Goro, watching live from Hong Kong. Salamat gid Eleanor.
Goro, no? Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang nga pagpamati, Sir Alex Fuentes, Sir Alex Montesa, may lang nga pag-monitor, kag tamyaw lang sa Barangay Binavista, Gibong, Pontevedra, sa ilan nagahilapit nga kapestahan sa maabot nga March 6 sa pamilya Salodares, Katige, Serapio, Sumalde, Mugar, Rojo, kag Clarito. May lang nga pagpamati dra, no? Halin sa kay Sir Alex Montesa. And Rinilin Sangkoli Bawas, may lang nga pagpamati, shout out lang sa pamilya Libawas and Tuario. Ayos. Kay Janine Arabilo, may lang nga pagpamati dira sa Bago City, tamyaw lang pamilya Hirota. Salamat gid Janine Arabelo. Kay Regent Tan Villalon dira sa Victorias, may lang nga pag-monitor. Bret Hart Tonato, may lang nga pagpamati Bret Hart. Kay paring Benedict Intona, ga monitor man. Salamat gid paring Benedict Intona. Okay lang pare koy, no? Kay Ligi Villares Archibar, may lang nga pagpamati kay Ramon Kaglo si Archibar sa Purok Kawayan Talok, no? Purok Kawayan Barangay Talok. Ayos. Kay Manjo Arniho, may lang nga pagpamati kay Joper Dasal from Saudi. Salamat gid Joper Dasal, no? Kay Ronnie Pabilona Alvarez, may lang nga pagpamati Ronnie from Silay sa Barangay Kapitan Ramon, may lang nga pagpamati, no? And kay Mark Ibanez Castiliano, may lang nga pag-monitor gahigda-higda sige pamati sa imo si Nanay Enriqueta Valle Ibanez. Yan ni apo si Mark Ibanez Castiliano, Tagala Carlota. Madamo gid nga salamat Mark Ibanez Castiliano. Dari naman sa dalo mo kay way na tong napanas na tong sa babaw. John Nald, may lang nga pag-monitor monitor sila subong dira sa Eastwood City, no? Dining Eastwood City, Jonald. Mary Ann Valencia Ikraila. Nabasa ta na ni Kina, no? Salamat gid. Ayos, sige, dali gid lang mga ka-aksyon, standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination!
Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung... Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong totoo. Mabuhay!
Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:52 ng aton oras. May lang nga pagpamati kay Toto Marky Labanon, no? Monitor sila dira sa Colorete Commuter Sprint and Signs, no? Kay Marky Labanon. Oy, sa mga kaaksyon tang diped ho, ginbawi yung plano nga duwak semana nga summer break para sa school year 2020-2021. No? Amo ng latest nga report sang DepEd pagi sa kay Education Undersecretary Diosdado San Antonio nga ginbawi na ang plano nga paliputon sa duwa ka semana ang summer break para sa school years 2020-21. No? Bangod sa mga pagpakamalaot nga nabato nila sa social media. Isa ini kuntani nga sa madamo nga opsyon nga ila ginakonsiderar apang nagapamatok ang mga stakeholders rason nga ginpakamayo sa ahensya nga dulao na lang ang proposal. Nagligad nga bulan ginpaibalo ni San Antonio nga ginakonsiderar sa ahensya nga palawigon ng school year kag paliputon sa duha ka semana ang duha ka bulan nga summer break. Ti kahapon nagpagwa sang mando ang Department of Education nga nag-adjust sa current school calendar agud nga ma-address ang learning gaps sa mga estudyante. Bangod sa pagpaisol sang last day sang klase sa July 10, 2021 instead nga sa June 11. Bantayan ang dugang sining mga detalye dere. Parte sa sining pagbawi naman sang Department of Education sang plano nga duha ka semana nga summer break para sa school year 2020 to 2021. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang Nokpo Provincial Director ho na sorpresa Attorney Moya magadonar man sang iya sining aduta para sa kapulisan sang Nokpo. Kagiban pang mabalita sa Nokpo, Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex agin pasalamatan ni Nokpo Provincial Director Police Colonel Romy Palge si Attorney Leon Moya tapos nga nakibot kag na-sorpresa o kung isa ka maayong sorpresa para sa mga kapulisan nga magahatag magadonar man ini isang napulo ka hektarya sang duta nga napahamtang dira sa area sang barangay Felisa diri sa siyudad sa Bacolod nga pag-ausaron bilang training center. Kunti may ara na kita regional RTC bala Action Rex sa may Bakyas man silingan. Kung ma-materialize ini sunu sa iya kung ara na ang deed of donation probably by next week sunu sa iya isa na naman ka 10 hectares nga maging provincial training center nga igapahamtang man diri sa siyudad sa Bacolod and diri kay Palgeng mahimo na ini magamit sa mga kapulisan kag ang mga kapulisan sa madason pa o masunod nga henerasyon bangod sini nga ginpasalamatan man ni Palge si Moya sa pagsalig sa mga kapulisan. Ari ang iya sini nga confirmation. Nakakagulat talaga. Nagulat na tayo ni Attorney Moya sa kanyang patriotism. Talagang nagpapasalamat kami sa inyong tiwala sa kapulisan na ang iyong mga property ay binahagi nyo sa Bucor at sa training center ng ating kapulisan. Talagang hindi ko in-expect na tatayo ako dito pero naalala ko meron nga pala kaming training center na kung saan magbibigay kayo ng 10 hectares and we are very grateful. So in behalf ng PNP, we thank you for this donation and we pray na magamit ito
hindi lang sa ngayong generation na kapulisan, kundi sa mga susunod pa. And you will be remembered for sure. You will be forever remembered, sir. Thank you very much po. Aksyon na Rex kabahin lamang inisang pahayag ni Major or rather ni Police Colonel Romy Palge. Sa dugang paginaton nga balita Action Rex kunti kahapon may nadakpan nga alleged membro sa New People's Army dito sa area sang Sitio Ubay, Barangay Karadyoan sa siyudad sang Ibamaylan. That is in the person of Warren Lozano alias Whiskey. Kaya na naman Action Rex dito gihapon sa siyudad sang Himamaylan. Duha na naman kagin aligar nga miyembro sa New People's Army. Duha naman? Na naman Action Rex. Amo si Sanday Salvador Carpentero, 47 anyos, kag Julian Delfin, 30 anyos Action Rex. Ini ang nadakpan sa mga isang mga katapo sa 94th Infantry Battalion subong langit nga adlaw sa sitio Katultulan, Barangay San Antonio sa siyudad gyapon sa Himamaylan. Then surut diri kay police or rather kay Army Major Seron Panchito nga alerto nakatama ang ila sining mga hanay that is in relation sa inasud-asud nga pagdakop sa mga katapo sa New People's Army. Ari Action Rex ang portion lang gid sang pahayag ni Major Panchito. Nasa pangangalaga na po ng Ipamaylan City Police Station para sa proper disposition at saka on our part naman sa Philippine Army ay kami ay patuloy na nagmo-monitor para sa iba pang activity ng mga terroristang grupo at ang ating mga patrol bases ay naka-alerto dahil baka magkaroon ng harassment or retaliation on the part of the Communist Party of the Philippines. Aksyon na Rex kabahin lamang ini isang pahayag ni Major Panchito. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Siling ni Gian Resisyo, Sir Alvin, way gitada. Belated happy birthday, Kahapon ng birthday ni Aksyon Alvin Graba, no? Salamat kay Gian Resisyo, kay Cathy Ver, and Merly Dolido Magallanes, kay Allen Loa Himoteya, pamati sila kag naga-watching live sa Barangay Linawon, Kawayan, Negros Occidental. Sir Allen Loe Himoteya. Salamat gid. Thank you gid. Sige, sa mga ka-aksyon ta life extension vitamin D3 anay ho. Naga-supplement sang Standard Time, launa impuntong at oras kadtuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ang riding in tandem to blang nagluthang to sa isa ka babae dira sa South Capitol Road sa Barangay 8 sining syudad. Nagligad nga bulan tubtob karon wala gid sang mihura ang investigasyon sang kapulisan sa Police Station 2. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Aksyon Rex! Mayong
Daw maayo. So, umayo subong ang dalagan ta kang imo man, no? Ayo di porma. Naya sang itsura mo subong. Dalagan gida. Oo, do maayo ang panimuot mo subong, no? Ati tungod ina sang mayong balita. Ayo di porma. Dok Ramel, thank you gid. So, maayo ang epekto yan, no? Maayo gid. Do ka naya-naya sa itsura ni Aksyon Rex, no? Alaban eh. Do ka sweet as sugar, no? Kay taas ng sugar mo. Ayo di porma. Sweet sugar. Basta taas ang sugar na gid na yan. Yes, no? On the other hand, sa piyak may ara pa nagaulat, no? Ti wala gid ta da. Ayo di porma. Hindi marni, no? Hindi na pagpadugaya pa, no? Gani. Ito, naunahan ka pa ni Aksyon Alpin, no? Ati siya randa din na kay na pa. Gani man, no? Daw umayo ang pagkasimot, siya pa lang, way pambukad, gadalaga na dayon. Kuno abi ko mapanupos ako no abi. Oh. Gali kaging bukad lang to. Ayo di porma. Salamat kita. Ay, kasadya kita na, no? Mungkin ang live po kisa eh. May live ko sa doon nagadulo. May nag-live ako sa may nagbasa-basa, no? Paring Nono Agisando, malang pamati da. Oo, kay Marie Elizabeth Agisando da. Kagayada da. Malang monitor da. Barangay Manuling, no? Sa Barangay Manuling, Kawayan. Yes, so, ay nagkonsagli din, ari di sa kung sagli, ari sa Bacolod, no? Ari di sa? O kung agli kay di blad may ari di si Parino, nga kuha ni gusto man di. Sa Mansilinga, ang blako ng dumanan. Oo, to, amamo, nabla mo, to, ba't ka pang imbitar sa mga pick-upper, to, may chimpo, ta? Gali? O, may chimpo, ang pilo to siya. Oo, may time na tindre lang kami di Parekoy, Parinono. Oo, masama ka chimpo, to, Parinono, maka-story, makapamay din yung Parirexa. Oo. Pipala rin mo ng kasakag society. Suling ko gida. Kaya ay manyaga ni Parirexa, no? Pwede kita. Kapi-kapi, dala panyaga. Okay na ako. Kay Kagawad, Jofred sa Pantada, malang pagpamati Kagawad. Kay Kapitan Chad Feria, sang Barangay Robles, La Castellana. Si Pare Manuel Cox Joseph Chua. Nan. Mga suki tagida. Mga suki, gid ni sila. Dami harap pa man naguro sa imo da nga kwan, panawan da. Damo pa diyo, galing hindi ko sila matipanan. O damo sa mong pamati sa imo, no? Oo. So, nalingin man siya sa Rex Subong, no? Ang mga Ayo di porma. May namin nga balita. So, ano na? Waya. So, ginabitin mo ko ako. So, ginabitin mo ko. Sige lang, kung kayuan na, tanan-tanan ko ra. Oo, gani. Sige rin. So, may plano, no? Kami sa kabuhi mo, ha? Ay, Dirita na sa balita. Sige. Daw lagid kasanagan ng kaso ni. Wagid, kotore, Pebrero 20, pa na siya gintiro, eh. Oo, Sa gani. may South Capitol Road, Barangay 18, paglutang kay Midilin Binignos, 29 anyos dalaga sa Purok ng Piro, Barangay 2. Nag-istorya na kami bago lang ni Police Lieutenant Andy Ofalia, ang officer in charge sa Police Station number 2, sining action, recto negative gid, no? Although nga may nakitaan kaming CCTV, pero ang nakitaan na mo niyang withdrawal na sang motor nga nagagwa sa pagwa sa area sa crime scene, no? Ang butang pamilya, sini nag-cooperar man sa police investigation? Muna problema, Aksyon Rex, kaya ang pamilya do wala man gid sa ila gani man kuan do wagi sila impormasyon nga matag man sa police kay reading between the license statement ni Lieutenant Ofalia do wala man ihibalo ang pamilya. Kag as if gani Aksyon Rex sa daraga sa istorya ni Ofalia do wala naman ang gani gid ganang pamilya mo. Padalman pa rin sa police ato. Although ang police station number 2 o the other hand, Aksyon Rex, nagatinguha man nga masurbar ini ang kaso, pero kung ang pamilya uncooperative ko daw malagana na mga sa kaso, silingya kung makakakamisang
identities ng suspect. Ito yan, mabalaan kung doon ano, sila ka-interesado sa kaso, pero as of now, sa rest daw, wala pagid man, kung sa Tagalog, wala pagid man pahiwati ng pamilya, as to kung interesado pa sila sa kaso, kaya after sa itong insidente, Aksyon Rex, why na communication ng station number 2 sa pamilya, kaya ang bangkay ni sa napatay ni nga si Kuaneo, yung napatay ni, ginkuha nila ang mga gamit ba siyang napatay ito, kinanano, patay ito sa pulis nato. Man mo, sa investigasyon. So, amo niyang dako nga problema karon ni Lieutenant Andy Opalia, ang Station 2 Commander, sang Police Station number 2 nga amo karon ang officer in charge kang naga-usisa man ang sa sining kaso Aksyon Rex, no? Pag-isang sir, ayun nga, sa pamilya, may mga matrace nga, ato naman to sa ila lugar. Tapos, yung pangwaya naman tong mga gamit, isang biktima. Isang baha, pamilya, yung pa naman din, doon nag-migrate, nagbalik na to sa Pontevedra, sa DSP, Barangay DSP. So dito sa ginalang bangkay sa napatay? Oo, sir, na nato nila sa ilagin sa yung lugar. Sa Pontevedra? Oo, Barangay DSP. Kamusta ang konser ang kooperasyon sa pamilya? Ano may gana pa sila sa kaso? Ano man? Para sa lantaw nyo? Wala na nga isang, wala na nga pabansyag. Wala man. Nagipawat ang sa ila. Impormasyon iba pati sa bata nila kayo, wala man sila itigil. Ang traffic sa mga dragon, yung mga masunod na mga ibitigaran na wala sa Bawal siya na nagtigira. Wala sila itigil sa kung bata nila din. Oo, pero daw wala naman sa informasyon nga matay niya, sir? Wala. Di ano daw, lantaw nyo may interest pa sa kaso? Anong lantaw nyo, sir? So wala na wala mga nila. Pero kung may ma-identify kami ng mga suspect, tratang ginamagalang kung sila pa interesado mag-file. Or sa sa parehag ni Police Lieutenant Andy Opalia, ang officer in charge sa station number 2 kati right after nga natapong insidente, ginala nilang bangkay ni siya napatay si Medellin Biligdos dito sa lugar sa barangay TSB Banwa sa Pontevedra. And after that, wala na sang coordination kag contact ang pamilya sa police station number 2. Sila mismo nagapaninga mata ni police nato nga magkuha sa dukang informasyon, pero tiyan muna sa to say sa Lino Palya nga daw wala man sang ibuhat o ihatag nga information ang pamilya ang sa sining insidente. Pero sa gihapon, hindi pagkakita sa pulis nato unless and until nga may makuha sila nga dukang informasyon. Pero ang gulo diri nga droga ara gyapon nagapabilin bilang motibo sa sining pagpatay sa kay Medellin Benignos ko si diri nga si Benignos according sa kay Opalia may mga na-meet man nga mga drug personalities kilala prior sa sining insidente. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric magpunang report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Paring Rinli Javier Marter dira sa Banwa sang Valladolid. May lang nga pagpamati paring Rinli Javier Marter, no? Kay Madam Rinalito Ricampo Chare, may lang nga pagpamati. Kay Marilo Kahilig, may lang nga pag-monitor. Kay Fernando Bongbong Narciso, may lang nga pagpamati. Kay Jamjam Andrade, greet siya lang manang ya, happy birthday. Ari di sa subong sa balay, basi luto. Bisi luto? Okay. Abi ko, basi luto. Bisi luto, Salamat kay Jam. Kay Jam Andrade. Kay Migs. Yara na sila, mayong udto lang da. Salamat gid Migs, no? Kay Jerry Pancho, watching live from Dipolog City. Malang nga pagpamati Jerry Pancho. Sa mga ka-aksyon ta, yari ng pinaka-epektibo kag pinaka-bagong herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalansis ang sistema sa aton sining alawan. Anong epekto sa Evergreen Herbal Capsule?
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the Kwanta na yung balita ni Aksyon Rodrigo Tib sa syudad sang Cadiz. Grabe man subo-subo man nga balita. Ining mag-iloy patay matapos nga nalumos kaina sa ngaga dira sa syudad sang Cadiz. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Rodrigo Tib, Jer. Aksyon Rex, duha ka mga biktima sa pagkalumos sini kita mga aga kagini ang mag-iloy. Ang karon ginbawi ang gid sa kabuhi matapos sila nalumos mga pasando alas 8 untak na sa bahin sang sitio Bundaugan sa Barangay Tiglawigan, Siyudad sang Cadiz. Ang mga biktima gikilala ini kay Milani Alo Ihuanico, 39 anyos sa edad muning Iloy, kag Mary Bless Alo Ihuanico, 11 anyos sa edad, tanan residente sa sitio Balita sa may Barangay Tiglawigan. Suno sa pahayag sang iya kini nga utod ni Milani, naglakat ini ang mag-Iloy tungkol ang iban pa mga utod sini kon kabataan kag magpaligo sa baybay. Sino kay ngalan mo, Blair? Sir Perlina Caballero, sir. Magulang mo ni, utod mo ni. Oo, magulang ko na sa sir. Ang alumos? Ang basa inablos. Inablos. Ano tabo? Ay naligo na sila kagaina sir sang aga pa sa Bundaugan kay Kataro na iya duwa ka bata. Tapos pagka luog to awan ang mga alas 8 pasado na nagpuli ng 3 ka bata kay na nalumos kuno sila giluwa sila ni mamang nila Jotay. Ti abi namon nagsunod man ang si mamang nila Jotay sa ila. Ti ang iya ihado nga si Makmak gipaupod to sa ni Aljon nga iya bata nga ikata duwa nga laki. Gipaupod to nila amo to day nanawag sa iya Iloy nga wala pa si mama ya nakita. Sige tawag nagkagdo naman ng bibit sa balay nga way pa nakita amo pa day nagkaran-karan nagpabalo sa tanan sir. Nagpatigay man niya, nag-responder galayon ang katapos ng rescue sa lugar. Kag gindapatan sang persino kon CPR ang mga biktima apang wala na ini ma-revive. Gidala ini Aksyon Rex sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Gindeclare ini nga dead on arrival. Ang duha karon ka mga bangkay sining mag-Iloy agyara sa isa naman ka punerarya diri sa may siyudad sang Cadiz. Report gikan sa siyudad sang Cadiz una sa balita una sa Aksyon. Diri sa Aksyon Rodrigo Tib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib. May nga pagpamatiman kay Diosdado Proponga, no? Diosdado Proponga. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Percival Villamor sa La Castillana. Ini may kang tanan sa 50 anyos nga lalaki gin-serbihan sang warrant of arrest sang kapulisan. Kaupod man ang CIDG Regional Office 6. Armas kag bala nakuha sa suspect. Yari ang kauna sang report ni Aksyon Percival Villamor gikan sa Central Negros. First. Yes, Aksyon Rex ang La Castillana Police Station nagkandak sang operation against sang wanted person kag nag-survey sang isa ka warrant of arrest sa persona. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Ramel A. Bustamante upod ang aton nga Warrant Section Division nga si Police Master Sergeant Nelson Madriña. Upod dire Aksyon Rex ang CIDG Region 6 kag nagbitbit sang warrant of arrest kag ginserbihan ang isa ka opisyal man sang barangay ingkon bali kagawad ang ginserbihan sang warrant of arrest, no? Kag inisya ang persona na incumbent ning barangay kagawad sang barangay Talaptap, La Castillana, Negros Occidental. Ang persona dire ginkilala sa kay Edgar
Takuma I. Lopez, Edgar Takuma I. Lopez, kaga pumuluyo ini sang barangay Talaptap, La Castellana, Negros Occidental. Ginserbihan ini siya sang warrant of arrest nga ginpanaog sang aton nga kapulisan kon sang CIDG Region 6 nga pirmahan ini kag ginpanaog sang korte nga si Honorable Sai Clement Ison Fernandez Aksyon Rex sang La Carlota City. Kag nakuha sa iya position kag control pinaagi sa warrant of arrest ang isa ka unit sang caliber 45 pistol Colt with serial number 237815. Kag inisya pagid nakuha ang isa pagid ka magasin sang Colt 45 kag may ara nga loaded nga bala nga 8 kabilog Aksyon Rex. Karon ini ang suspect ginkuha sa CIDG Region 6 kag gindala sa ila opisina. Ini nga persona nagapangatubang sang kaso nga ginpasaka sa amo nga suspect Aksyon Rex. Report live gikan diri sa compound sang La Castellana PNP ang inyo ka Aksyon Percival Villamor una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mayo lang ang pagpamati kay classmate Maria F. Eran, no? Kay classmate Maria F. Eran, no? May lang ang pagpamati. Sige, salamat gid dalang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagan. Kitay kita buwasa diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig, no? Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa diliginamang manugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Cantong, mayong hapon. Una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. That's the way of Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,